Pin 3.3 billion nga pondo ang ginduso sang Iloilo City Government para sa ila 2025 annual budget. Suno kay Tranyas mayara lamang sa gamay nga pagtaas sa proposed budget subong nga tuig kuni paanggid sa 2023 nga lamang sa 3 billion pesos. Dugang pasang alkalde nga prioridad sa among nga pondo ang pagtaas ng sweldo sa mga empleyado subong man ang mga dugang pa nga programa o kon proyekto nga kinahanglan sang Iloilo City. Nahibaluan nga talana nga magpatigayon sang State of the City Address o konsoka si Mayor Jerry P. Tranyas sa Agosto 30 agud luyang ipalabot sang alkalde ang iya mga nahimuan sa masulod sang sa katuig kag sa iya pa mga plano para sa syudad sa Iloilo. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauinon para sa Kampiyon Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.